Kalitan sang bagyong paeng ginapa-inventory para sa RDC Infrastructure Committee meeting. Mayor Janet Treñas sa gapila sang bulig sa national government. Samtang lokal kapangluhan para nga naka-alerto sa ASF, koordinasyon sa Department of Agriculture importante para matap na ang paglapta. Gintalan sa masunod nga semana ang sinapol sang Regional Development Council Infrastructure Committee para matalakay ang kahalitan nga ginbilin sang bagyo paeng sa Western Visayas. Suno kay RDC Infrastructure Chair Mayor Janet Treñas, importante nga makonsolidate ang tanan nga damages, ilabi na sa mga dalan para mapasa ang report. Nahibaluan, ginbaha ang pila ka probinsya sa Western Visayas bungod sa pila ka adlaw nga pag-ulan. Ang rason man lang ni gapatawag kita sa RDC para makonsolidate ang tanan nga mga needs sa kada district, kada probinsya, para ma-consolidate ni tanan para sa mapasa to sa Manila. Kag depende na sa national government kung paano nila matamat nila paubra kay kadako ang requirements. I think copies kadako requirements siya kay gabaha ginada perme. Magluwas sa Capiz area, pila sa mga lugar nga apektado ang mga banwa sang Kalinog sa probinsya sang Iloilo sa diin may nagkalaguba nga dalan. Malapad naman ang kahalitan sa probinsya sang Antique bangod sang pila ka taytay nga naguba. Para kay Mayor Treñas, importante nga gilayon ini nga makayo bangod sang epekto sa negosyo kag trabaho sa mga pamuluyo. Ang aton diri nagyan ko halin sa Capiz sa Kalinog nga area kadamo sang dalan nga guba no nga kalayon man ina. Ang issue sa Antique, kalayon man na da, kaya isolated to sila subong, hindi ka nakaagi sa usual nga rota. Amo na nga i-consolidate na tanan, we'll give it another week. Next week, Tuesday, I will be inviting all members of media nga diri para nga makita nyo man kung ano ginaobra sang RDC. Mag-aupod man sa RDC Infrastructure Committee meeting sa masunod nga semana ang mga LGU leaders, partikular ang mga ginbaha o kung may aras ang kahalitan sa naglabay nga bagyo. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol. Padayon nga naka-alerto ang Iloilo City Government, partikular ang Office of the City Veterinarian, Office of the City Agriculturist, kag Iloilo Slaughterhouse, batok sa African Swine Fever o kon ASF. Ini matapos sa glapta pagid ang ASF sa pila ka mga banwa sa probinsya sang Iloilo. Suno kay Mayor Janet Treñas, in place sa gihapon ang mga border control para ma-monitor ang nagasulod nga produkto kag live hog. You know, ara na sa Leganes, sa Limudyan, sa Uton, sa Santa Barbara, daway pa man. Ara naman? You know, bantayan ta lang eh. Ano pa maobrata? Ang naistorya ko sa DA, importante ko no, why na masulod. Kaya ang apektado na, mapatay naman lang na mo. Di ba? Pero may masulod palin sa sagwa, kundi madugang naman ng imo 60 days. Pero ang kita mo, ang ilana ko nung nga reduce na, gadako ang reduce. Kaya gadamo ang apektado. Isa sa dapat tutukan ang mga papabaskog sang biosecurity, ilabi na sa mga backyard hog farmers, pati na sa merkado kag sa slaughterhouse. Apang importante man ang koordinasyon kaupo ng Department of Agriculture para makahibalo sang dapat paobrahon. Ang mga manogbaboy, ginabantayan nila ilang lugar. Ang kalabanan nga ginaigo ni backyard. Why kita maobra? Ang ilang biosecurity lain niya sa mga pigiring dalag ko. Anyway, ari man di kay na ang DA, we will continue to work with the Department of Agriculture. We continue to coordinate with the province. But why gid kita maobra sa Sa karon, rekisito ang Municipal Health Certificate sa pagpaihaw sa slaughterhouse, samtang wala naman ginabato ng mga live hogs gikan sa mga banwa nga mayara sang record cases ng ASF. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.